Ang matuod nga reliyon hindi lamang ang husto nga pagtudlo o kun husto nga doktrina. Apang ang nagakaigo nga pag-aplikar sang ginahambal sa aton, ginalagay sa aton sang balaan nga kasulatan. Ang pagpamisita sa mga pobre, ang pagpamisita sa mga napriso, ang respetar sang sa kasagrado sang kaminyoon, kagiban pa nga mga praktikal nga mga buluhaton, agod nga ila makita nga aton Dios nga ginalagad, Dios nga nagatatap sa kay bisan sino nga tao diri sa kalibutan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pag-siding sa aton leksyon sa sini nga simana. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat for the first time siguro sa madugay na naton nga review sa aton leksyon ng akon mga bisita subong duwa ka mga kababayan apang masaligan kag mga haligi sang aton nga iglesia. Hindi lamang diri sa CPC Church, bisan pa sa mga former nila nga mga iglesia. Sila mga tal nga mga Ilongga, kay sila nga duwa mga kauturan na tao nagdako sa Iloilo kag subong ari sila diri. Ang akon unay pakilala sa inyo ang aton bag-o nga presidente diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sa iban si Dr. Nida John Dagoro Salazar. Dok, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, kag maayong adlaw nga Sabado, Pastor. Kag gapasalamat ako sang imbitasyon nga ginhatag nimo sa akon nga makabahin sa aton nga Sabbath School Review sa sini nga adlaw. Yes, you say mga kauturan ka hagpok gid sang Ilonggo ni Doc Salazar. Isa naman kay Ilongga, actually mga kauturan mga parente lang ni sila nga duwa. Itsuwapin nga diri sila nag trabaho pod sang ila familia. So, ang ako ni kadwa nga pakilala sa inyo, si Ma'am Christy Sanggalan Duroy. Siya ang aton nga Dean sa School of Business and Accountancy diri sa CPA. Isa siya ka CPA mga kauturan. Ma'am Duroy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag happy Sabat sa mga kauturan. Salamat sa imbitasyon ni Wat nga nakaupo diri sa sini nga pagtuon. Yes. By the way, mga kauturan, si Doc Neda, isa sa atong mga tigulang diri sa iglesia naton sa CPAC. And then si Ma'am Christy Duroy, siya ang head deaconess diri sa aton nga diakonisa diri sa aton man nga simbahan. Okay, Ma'am Nida and Ma'am Christy, ari na kita sa lesson 13 katapusan. Ini siya amo ang konsawali pa, apil ni Pablo sa mga iyang mga bumalasaw kung sa iyang mga nagapamati sang iyang wali. Apang sa hindi pa, ako nanay pasalamatan nining aton mga sponsors nga kung wala sila, mabulubudlay naton ini mapadayon ang aton nga programa kada sa simana mga kauturan. Ang mga magulutod nga Marlene, nga Jimmy and Anely Trino, ang mga magulutod nga Jenna and Alex Pihedero, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Joel and Rowena Rasul, Johan and Myla Susana,
Alvin, Mr. and Mrs. Alvin Estrada, Mr. and Mrs. Al Arnel Almonte, Dr. and Mrs. J.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Aragyapon kita sa Radyo Bandera, alas 9, alas 8:30, Biyernes ang aga, sang gabi, tub-tub alas 9:10. Araman kita sa Hope Radio Hinubaan, alas 7 sang gabi, Biyernes, alas 7 sang aga, Sabado. Sa Hope Radio Southern Mindanao, sa General Santos, kada aga sang Sabado. Mga kauturan, kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sining aton nga programa. Aton idukuan na yung aton mga ulo. Sa hindi pa si Ma'am Christy magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Maluluyon kay langit no namon nga may, sa siningation, nagapasalamat kami sa imo. Nga ikaw naman magabulig, magagamit sa amon sa pagsaysay, pagpatag sang leksyon sa ni nga simana. Sa ngalan ni Ginong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Ma'am Christy, ang aton sadsaran nga teksto. Okay, makita ini sa mga Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 1. Pinakalipot nga versikulo, nagambal, padayunan ninyo ang gugma sa paghiliutot. Amen. Doc Neda and then Ma'am Christy. Ang aton leksyon subong leksyon 13, ika-13 man nga kapitulo sa Hebreo. The last chapter. Okay. Kag ini siya, kabalo kita sang background sang Hebrewanon, wali ni Pablo sa mga Jews nga nahimo na Christians. And then naimpunan sila sa mga Gentiles. But the Doc Nida kag Ma'am Chris, ang reliyon bala sang Ginoo is always a minority religion. Pinakagamay gid. Bisan pag-start pa sa panahon ni Abraham, so forth and on until subong, we are still the minority. But it does not mean nga kay minority kita, hindi matuod. So si Pablo, nabalaka siya sa mga converts nga nahimong Christians. Ti ginwali ni Pablo ginsulatan niya sang Diyos nga ginalagad nga amo si Kristo nga kontragid sa mga Romanon kag sa mga Hudiyo. Sa bagay gani ilagin lansang sa cross. So one sang mga kontragid sa mga Romanon, ang mga kriminal nga imo isimbahon, imo i-consider nga Diyos. Kaya kontra man na sa ilang ginampa-emphasize nga ang Diyos, ang emperor amo ang ilang nga Diyos. So, ang last nga wali ni Pablo, I consider this as an appeal part of the sermon of Paul. Ang iyang appeal nga amo na siya. So, amo na yung atuntunan, let brotherly love continue. Kabay pang mga nagutod nga gugma magapadayon. So, ang aton nga leksyon sa sininga semana will touch about caring for God's people, covetousness, ang pag-respetar sa mga leaders, ang pagbantay naton sa mga strange doctrine kag ang Jesus outside the camp. Okay. Doc Nida, sa aton nga leksyon sa Sunday, nga ang gina-emphasize ni Pablo, ang iya gid ginahambalan nga hindi gid kita malipat sa pagtatap. Labi na gid ang mga marginalized, ang mga pobre, ang mga balo, ang mga napriso, so forth and on, nga daw hindi bila kabatya nga there is God nga nagapalangga sa ila. Actually, no, sa pag-review ko sa aton nga lesson, no, on that particular part, no, I find that very, very challenging. Kay kaisipon mo bala nga ang mga tao, nga mga marginalized, especially ang mga priso, no, na priso na gani sila, kay tungod nga nakasala sila. Pero si Paul nagahambal nga hindi naton sila pagkalipatan. Mangani. No, hindi naton tatapon sila. So siling ko gani, what a contradiction, no, if you're going to consider that nga tatapon mo pa ang mga tao nga nakasala gani, no. So but then dira naton makita ang paghigugma sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo bisan nakasala ka, no, gina-redeem ka man gihapon. Yeah. So that actually is ang emphasis ni Paul on that particular aspect is a kind of appeal
nga hindi naton pagkalipatan ang ini nga mga marginalized nga mga tawo kay ina nga mga tawo maluwas pa na nila. Tao man gyapon. Oo, tao man gyapon. Mga bata, mga anak man Oo. sa Diyos. Kag ginahigugman niya, Yes. kag may kaluwasan na sila. Iya, kanami mga kauturan. Yes, Ma'am Cristiano, mo na si Dingan diri sa aton nga Monday, Sunday election. Sa nagtuod ko ni Pastor, dumduman ko ako nga experience siya dito pa sa amon sa church, sa Iloilo. Nga kada hapon, nga sa Sabado sa una, may araig kami prison ministry. Kag, bata pa ko sa daan, pamatanuon pa man sa una. Makulbaan kang ito, makakita sa mga priso bala. Pero, sa sige-sige namon balik-balik dito, kami napatubawan magid kami ng mga priso dito. Makita mo nga sa ining mga katawhan, although grabe ang ilang mga itsura bala, nakaisog gid kayo. But they need the Lord gid. Nananong gid nila ang Ginoo. Iya. Makita mo gid sa ilang mga mata. Kay bisan gani kay ako yan nagdako ko sa city. Makita ko na adlaw ang mga imon, mga ara sa syudad lang. Ay mo tagi pusuon sa gusto mo tayo buligan tanan po hindi nimo maano ba. And then one thing kita nga mga Adventist no aton giniya tatak bala nga bulig kita sa aton nga mga isig kapareho. Kag di amo ginambal. Thank you, Ma'am Christy, Doc Nid. Amo ginayang ginemphasize ni Pablo nga ang matuod nga reliyon hindi lamang sa baba, hindi lamang sa libro o sa Biblia. Ang matuod nga reliyon kung ano nimo gina-apply. Kaya tigambal kita ang Diyos gugma. Aton bala ina napabatyag sa iban, sa imong nga term kay na Doc marginalized nga na sala na gid na itsapuera na ginduot pa gid. Daw wala na gid bala sila sang ano niti si Pablo gusto niya nga mabatyagan man sining mga tao nga may Dios ang kalibutan kag may mga utod sila. Kahit bisan sa aton utod, bisan ano na ka tunto, ano na ka ritubado, utod na magyapon. Labi na mga ginikanan, bisan ano ka ritubado sa ilang bata. Ang bata lang ginagyapon sa mga ginikanan. Yeah. Okay. Ang isa pa gid nga akong nakita Andre, nga ang si Pablo nagahatag sang ano ni bala sang ideya sa mga kauturan nga kanami bala sinang kung ikaw lang isa nagating kahoy at igatong masiga man na siya. Pero kung damo ang gatong, damo ang gasampaw nga mga gatong, there is ang flame kanami ang pagsiga sang kalayo kanami and then maluto kinang imong ginaluto. Sa aton nga Monday nga leksyon, Doc Nid, ikaw naman ako noon na pangatanong, nga ang nag-mention na diri, covetousness and sexual immorality. Si Pablo ang atong leksyon nag-mention, ngayon sexual immorality, kagang greed, ining kadalok, parintihan na yun. Nga amo ni ang presentasyon sa aton ni Pablo, kag sang nakita na si Platan sang author sa aton nga leksyon. Actually, no, may ara akong material on this, no, sang una. Ang ini nga duha nga problema, makita na nato no sa Ten Commandments, ang covetousness and sexual immorality, ang adultery. Nung magpartner, gidna sila, kay ina sila mga issues, ina sang tagipusoon. No, it's coming from the heart. And makita naton sa Ephesians 3, 5-6, no, nga nagaupod gid na sila ang sexual immorality, all impurity, covetousness, no? They ang tatlo na sila. Actually, no, sexual immorality, all the kinds of impurity and covetousness, no? And ini ang mga ang explanation no sa akong nga pangita no sa nga ang gaupod gid ina nga duha tungod nga kun ang tawo covetous siya kag may ara siya nga immoralidad sa iyang kaugalingon buot hambalon na itsapuera niya ang Dios sa iya tagipusoon. Yes, and that's so God is no longer there. Kay tungod nga ang sentro sang imong kaugalingon is that just the satisfaction of the heart, of the emotions and of the physical aspects. So kadako ini nga challenge actually pastor no kag
in fact, no, I'd like to emphasize, especially sa henerasyon naton subong, nga ang mga kabataan, they are prone to fornication, ang cohabitation, or live-in, no, sex before marriage, and sa mga mag-asawa, ang immorality, ang adultery, no, they come together, no, tungod nga there is an impurity of the heart, no, and the heart is the mind. Yeah. So kadako nga aspeto ini, no, kag tapuson ko lang ni ini Yeah, nga punto, go ahead. pastor, Yeah, go no. ahead. And today we are also challenged with issues like pornography. Yeah. You know, ang mga movies naton, ang ginapangtanaw naton, ang mga sexual behaviors, ang mga orgies na natawag kag ang mga sexual abuses man. So kadako sang challenge sini kag kun may ara kitang covetousness, translated naton sa Ilonggo, kung may ara kita kahisa sa aton kaugalingon, pariyusin na, no, example ko lang, nahisa ka sa isa ka tawo, kay nami ang iya nga bana, o nami ang iya nga asawa, tungod sang kahisa nga na, gusto mo na siya kuhaon, no, may desire, no, and so that leads to immorality. Yeah. So, this is a very strong, it has a very strong spiritual implication sa atin. Yes. Kanami mga kauturan kay si Pablo nagkakahadlok bala. Nga ang mga utod ang iya kiti si Pablo kanami nga pastor ti siguro aton ma-picture out nga isa pastor siya sa sini nga mga kauturan sa Hebrewanon. Ti gina-emphasize niya nga ang kahamkon bala Doc Ned kag Ma'am Christy, ang kahamkon sang ano nga butang nagalid sa imo. Nga hindi mo na malipatan ang mga maayong nga mga pamatasan kay ang imo ginatanaw ang kahamkon ang mga dutanon nga mga kwanti. Ang imo gusto kaon mo whatever the means nga makuha mo na imo buhaton just for you to have the result. Ma'am Christy, anong background siniyabyo nakadiscover ni mo sa atong leksyon nga ang nagwali si Pablo si ano ang society sang Greco-Roman nga mga kapanahonan? Sa ila, abi sa unang panahon, do pero parihagid sa aton panahon Kaberlo. nang parihagid kay ang ilang sexual immorality, gugma sa kwarta, parihagid ga-agree ko to sa ginambal ni Doc Neda nga ang halin itanan sa tagipusoon. Agapatigid ko na siguro sa halin pa sang gamay ang isa ka tawo, sang bata pa siya. Dan ang nagasugod ng mga pagkahisa bala sa isa kag isa. Paglantaw ko anong nami itong iban. Kaya nakita ko na sa mga bata bala. Siguro normal gina sa tanan guro nga mga tawo nung psychologist ka man, Doc Ned. Normal siguro sa mga bata na bala nga hindi upag i-share ang imong nga toy kag kung anong ara sa iban. Kung may ara ka naman, Gusto pa hindi mo pagituya kay iban. No, may amo na siya bala. No, kag hasta nga magdako ka na, it becomes now mangin imo na bala nga nangin kaugali kung hindi na siya correctionan sa imong ginikanan. Yeah. So, ang bal ni Paul Deri, love of money, it was sexual immorality is the root of all evil. Yes. And Kaya that's ang it. ining gugma sang kwarta, nga wala kita bala salig sa Ginoo nga mag-provide sa aton mga Yes. kinahanglanon sa matag adlaw. So, muna akong kaisa nga ang mga tawo, binila nga ang ining kwarta kung may ara kasi ni the best ka naging sa bilog nga kalibutan. Daw arang tanan Oo. sa imo. Pero ako, Pastor, Doc, may mga friends ko sa una nga mga tag-iya sa mga dagko nga mga negosyo sa Iloilo. Makita ko gid nga although ara sa ila ang namudamo ang kwarta pero hindi gid nila makita ang peace of mind. Yes, and that's Na correct. ang kalayuan sa isa ka matutom nga katawhan sa Ginoo kag sa mga kalayo gid. Yeah. Layo gid kaayo. Amo gani na, thank you kid Ma'am Christy. Amo na Doc Ned nga ang punto ni Pablo nga ang mga tao lang may kwarta. Hindi pa gid katulugi gusto pa gid magdamo.
May nakarini man ng kiti, kay tapos saka sa lubi, pagkapon tulog na. Pero ang mga tao nga may kwarta, hindi gid sila maguntat, hindi pa gid sila magtulog until nga magdako. Kag wala katapusan. Dok Ned, may dugang kapatid. Yes, may ilugang ako, no? Pero talking about that, Pastor, no? May isa lang akong kagusto nga i-share, no? Nga it's a true story. Isang isa ka ng negosyante sa Amerika, no? Ang title sang book, God's Own My Business, no? And he owns, he started with little, pero nag-promise gid siya sa Ginoo nga kung pagkamaayuhon sang Ginoo, mahatag siya sang 10% Wow. nga faithfully. Tapos ginpagkamaayo siya sang Ginoo. So nagdako ang negosyo niya. Samtang nagadako man ang iyang tithe. Hasta subong reverse na. Now, 90% he gives to the church. Amen. And 10% amo na lang ng iya. Yes. And so siling niya, because the Lord has prospered me a lot. So, in fact, no, nami na siya, no, God owns my business. Amen. So, dira naton makita ang kaimportansya nga kung ang aton nga manggad ihatag naton sa Ginoo, ang Ginoo ang bahala magpadako dira. Yep. Now, I'd just like to add a very important point, Pastor, no? Yep, And I'd yep. like to share sa aton nga Yeah. mga tumalanaw, no? May isa ako di kalibro nga why our teenagers leave the church, no? oo, kanami This is a po. value genesis study nga gin-conduct sang isa naton ka-pastor sa Andrews University, si Roger Dudley. Tapos ang isa ka results ng study nagapahayag nga ang mga ginikanan kuno nga kung ang mga kabataan nga ang ginikanan nila establi ang ilang nga marriage sang parents, kadako sang probabilidad nga ina ang kabataan mapabilin sa sibahan. Kag nakabutang diri, no, pasahon ko, we are talking probabilities here. If parents are faithful in their spiritual life and committed to the marriage, the likelihood that the youth will commit to the faith is significantly greater. So, mga ginikanan, gusto ko lang gid emphasize sa ato, no, nga kung gusto naton nga ang kabataan naton magpabilin sa iglesia, matutom kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, kag magpatutuman kita sa aton nga pag-asawahay. Kay ang ina nagahatag sang establi sa aton mga kabataan. Amen. Yeah. Ang aton nga Tuesday nga leksyon, Ma'am Christy, remember your leaders. Ano ang buot silingon ni Pablo sinitiri? Makita naton sa Hebrews 3:7 to 17 nga mga teksto. So ang diri nga pagsulat ni Pablo nanungkod ini sa mga leaders nato. Hindi lang kay ang present nga mga leaders, pati na ang mga past nga mga past nga leaders, no. Kung ano ang namian ko da nga punto nga hambalya, kung nanamian ka sa sina nga leader, dapat sundon mo siya. Yes. Idolize mo siya. O isundon mo ang iya nga maayong binuhatan. No? Kung nanamian ka. Kaya it's the greatest praise daw. It's the greatest praise sa sina nga leader. So, amo ni ang aton nga dapat pagabuhaton bilang mga kung kaisa mayo lang ta mag-criticize sa mga mga leader, no, ang aton ginatulok anong ilang mga diferensya, pero hindi ato nakita nga ako personally, pastor, kag sa amon niya sa balay, no, bilang mag-asawa, kung ano man na iya ang klase leader na siya, sinsin man na siya, kaging butang na siya sa Ginoo, respetuhon gina siya. And that's correct. Kagina kung inyo na gina-practice man, kag I know inyo na gina-practice, ang inyo nga bata makakita sa kag pagdako niya, he will do the same. Yes, Doc niya. Kanami man na, Pastor, nga punto, no, kag gusto ko man ibalik liwan, no, ang sa diri, so no, why teenagers leave the church, no, kag basahon ko ang punto diri parte sina, no, sa mga leaders, no, ang pinaka-importante diri naghambal nga how important to cultivate
positive images of the church among our youth. Impressions formed in the young years tend to be lasting. So ano ang impresyon nga ginbili naton sa aton kabataan? Kung sige kita criticize ang simbahan, sang iglesia, sang oo, sang mga elders. May-ari ko diri no one of the sermons I have no for parents. 10 Commandments of Yes. Parenting ini nakasulat. You shall not despise the name of the church, preacher, church administrators, or church policies before your children, for the Lord will not hold such parents guiltless who misuse the names of the church, fellow preachers, and church administrators. Are, take note mga ginikanan. If you despise pastor sermons, despise church leaders, despise the policies of the church, despise brethren in the church, before your children, you will live your life with regret. Buot hambalon mga ginikanan, mahinulsol ka gid. Mahinulsol ka gid kay ang aton kabataan nagatalang-talang. Kag hindi na sila maganahan sa simbahan. So, it is a very good reminder for us. Yeah, Doc, ako na experience sakit nag-retire na ko as a pastor. Sa ako niya personal nga experience kag personal nga observation. Ang mga parents nga mga critical bala sa simbahan kag mga problematic, most likely ila bata is the same. Amo gyapon kung wala nang ila ginikanan ina nga kabataan amo man ang nahimo nila sa sulod sang iglesia sang simbahan. Ang kanami pag-idris ang gina-emphasize ni Pablo mga kauturan kay si Ma'am Christine nag-mention about former leaders or old leaders kay kanami ni sang aton nga mga spirit of the pioneers bala ang mga nagauna-una gid nga mga kwan ang ilang nga sakripisyo ang ilang dedikasyon ay hindi malabawan. That's why Paul said remember our leaders, not only ang sa presente but ang espiritu man sang mga nagliligad nga mga pangulo. Beware of diverse and strange teaching. Yes, Doc, need. Anong imong natalupang dandri? Grabe na, Pastor, no? Ang strange teachings, no? Kay, actually, mga kauturan, no? It's also a concern, no? Sa church naton. Kay lain-lain ang mga interpretations, lain-lain ang mga perspectives sa iba, no? Kag, kung ano ang aton ng mga interpretation, amo man na ang ginadala naton sa sulod sa iglesia, magtuon kita leksyon, mag-sermon, no? Sa akon eksperyensya, sa amon simbahan, gamay nga simbahan, kadamo sa mga strange teachings nga nag-alalagi kag nagapagubagid sang iglesia. Kag sang relasyon sa sulod sang iglesia. Yeah. Thank you, Doc Ned. Ma'am Chris, si Pablo sa Hebrehanon 3:9 nag-mentionar about pagkaon. Pero ang atong leksyon naga-emphasize sa aton nga hindi ni ang ini nga pagkaon nga gina-refer ni Pablo, hindi ni ang mga matinlo kag mga mahigko nga pagkaon. Ano nga klase ini nga pagkaon ang gina-mentionar ni Pablo? So ang sa darino kay so ang kung tuloko ni siya naton it's not about sa clean and unclean, mga regulasyon sa ano. Ang ginadili Oo, kag ginatugutan. So sa ikaduha rin ako sang ano may ara siya sa reference sa aton nga February 21 nga lesson about sang klase-klase nga mga offering balang ginahatag, no. We have 5 offerings. Kag isa dira amo na siya ang peace offering or fellowship offering nga kundiin ang mga Israelites or mga katawan magtipon-tipon sila magkaon. Kag ang simbolo ng pagkaon sang lawas kag dugo sang Ginoo, no. Ang ila thinking nga ang ining mga butang samtang ginabuhat nang ka-participate sila nga ang grasya sa Ginoo ila maagom. Kay abi nila amo na to. Tungod na sa pagkaon, magkaon ka okay ka na. Pero more than that dali na iya. Mas sobra pa ginada siya, no. Kag ang taon naton da ang grasya sang Ginoo ginhatag na ni Ginoong Hesus siya. Tapos na to ya. Tapos na to tanan. Hindi na nila kinahanglan sa sadtong panahon. Ang paghimo sa ng peace offerings kundi
ara na ang lawas kag dugo sang Ginoo nga na-establish na para sa ila. Yes. Mga kauturan, kanami isini sa aton nga Wednesday nga election. Ang ginmensionary Pablo diri nga pagkaon is not about clean and unclean. May duwa ka rason nga ako nakitan sa aton nga election. Number one, wala si Pablo nag-emphasize Doc Ned kang Ma'am Christy nga ini makaon hindi pwede makaon. Hindi na nag-emphasize ni Pablo kay given na iya. Nga ang mga Hudiyo wala kakaon. So that is not what Paul is trying to emphasize. Ang number two, nagahuna-una sila sa ginambal ni Ma'am Christy nga sa ilang nga pag upod-upod sini sa paghalad. They were thinking, kahit si Pablo gawalis ang grasya ni Kristo, they were thinking that they will be able to obtain that grace coming from Christ. Sining ila pag-upod-upod sa halad, kag sa ilang mga pagkaon, kag sa iban pang mga rituals nila. Paul emphasized to them, nga initanan, ginkuha na ni Kristo. Siya na ni ang isa lang ka-offering. Kadamo sang klase sa mga offerings sang mga Hebrew, mga Hudiyo. Oh, tisilin ni Pablo, wala na natanan, kay gin-isa na lang na take all na ni Kristo sa iya pagpalansang sa cross, sa Kalbaryo. When nagid kita panahon sa aton nga Thursday election, ano ni Doc need? Go to Jesus outside the camp. Doc ka namin, kitsin nga punto. Actually, no, pag-review ko sini Pastor, nakatulo gid ang aloha ako, no, kay imagine no, go to Jesus outside the camp, no, kay si Jesus gin-consider siya, no, he was an outcast. Gani. He was despised. Yes. He was rejected, no. So kabal ko do kasakit, no, kasakit gid panumdumon, no, and I was teary-eyed, no, when I was reviewing this, no, kay na ang Ginoo naton nakaagi gid siya sang ginatawag nga shame. Sang perti gid siya nga kahuya, kag perti nga suffering. Pero ginbear ya ina para sa aton, no. Kag ang gina-invite siya kita na go out, no, go outside the camp, no, which means that we have to go out and sacrifice as well. Amen. It's beautiful. Yeah. Mga kauturan, sa panahon bala ni Moses, kung iga-camp na sila, samtang gapang lakatan sila, halin sa Egypto, pakadto sa dutang sa, dira sa Sinai Peninsula, ga-camp na sila, nagatipon. Dayon, sa sugwa sang kampo, dira ginapanghaboy ang mga mayko, ang mga tulan sa mga halad. Kiti everyday halad sila mo. Di may mga bukog na, may mga tulan dito na ginahaboy sa gwa. Sa to dito manaya ang mga mga tibiyon, mga leprosy nga mga tao dito man na sila nagapang daginot sa gwa dito. Kag dito ang mga lugar sa mga criminals na si Kristo mga kauturan, kung aton gidi-emphasize, si Kristo ginlansang sagwa sa Jerusalem. They were thinking Jerusalem is a holy city. Hindi ka di pwede lansang. Dito kaya kay kriminal ka, sagwa ka lang sang pinsa. Yes, Ma'am Cristiano, pag hindi mo maamot na rin. Ang sa sini naman ya, sang galang tao, gabasa ko sa sini nga aton lesson, makita ako bala nga kung sundon ta si Ginoong Hesus iya nga example o kung ehemplo ginhatag sa aton. Sa una sang aral siya diri sa duta. Sino ginaupdan niya? Kung sino to mga leprosy, kung sino to ang mga kriminal, mga outcast, mga si Maria Magdalena nga prostitute. Amo to iya ginaupdan. Pamangkot ko man ang akong kaugalingon mga kauturan kung kaya ko ba na. And that's correct. Oo. Kay life application bila para sa akon kung kaya ko man na. Pero mga kauturan hambal sa Ginoo kung hindi aton kaya ina, most likely ang aton pagka-disipulo sa Ginoo on the process pa. On the process pa. Exactly. Kay kung makita mo lang guro ang may mga leprosy, ambot lang. Nakadiri ng mga sitwasyon. But nevertheless, ang punto kanami sang punto ni Doc Nida, nga let's practice what Jesus have practiced. Nga wala siya na diri, nag-associate siya dito. Gina-question gani sa siya mga disipulos. Uy si Juan, si Mateo, gina-question si Jesus. Pero tisiling ni Jesus, tao man na sila.
They are just the same. The only thing is that balatianon sila. Pero ti amo na balang punto. Nga tungod balatianon sila, ato na lang gid sila is disregard. Kay may kalagman na sila, may kasing-kasing man na sila. Why nakita panahon mga kauturan? I would like to ask Doc Nida sa iyang last word, Doc Nida. Ang ako din mahambal mga kauturan nga i-practice nato no kung ano ang ehemplo sang Ginoo sa aton nga ang paghigugma no kag pag-intindi kag going out of our way Amen. nga magkitagid nga hindi kita mag-seclude no or mag-isolate kag hindi kita mag-isip nga mas malimpyo kita sang sa ila kundi we reach out to those people who are in need. Amen. Kay ang Diyos naton gugma. Amen. Kag tinguhaan naton nga maging peacemaker kita instead of destroying each other. Yes. So God bless gid mga kauturan. Yes. Yes, Ma'am Christy, last word din mo. Yes, Pastor. Ang sa ako naman, bilang mga katawan sa Ginoo, kag bilang isa ka disipulo sa Ginoo, ang matutuod na gugma sang Ginoo dapat makita sa aton. No, kag kadamo sa mga katawhan nga ara lamang sa aton palibot, kung kaisaan di naton sila natulupangdan, pero kung aton buksan aton mga mata, makita naton ang mga needs nila nga kinahanglan labi na gid karon panahon mga kauturan nga may Yes. pandemic karon, kung anong need sa mga katawhan sa inyong palibot ihatag niyo sa ila. Yeah. Buligan magbinaligay kita bilang maghiliutod. Yes. Mga kauturan, natapos na ang wali ni Pablo. Kaya ang bilog nga Hebrewanon, Kapitulo 1, tugtog 3, si wali ni Pablo. Tining Kapitulo 3, si daw appeal ni Pablo sa iyang mga nagapamati sa iyang wali. Tiyang siling ni Pablo, mga utod, aton higugmao ng mga marginalized, sinabalang makaluluoy, ipabatyag naton sila nga there is God nga nagapalangga sa ila. Kaya kung gina-neglect sila sa society, kita nga mga Kristiyanon are the instruments sinang langit nun nga gugma nga makabatyag sila. Respect our leaders, kag aton isyan, aton bayaan ng mga kalibutanhon nga mga teachings kag mga practices nga hindi magadulong sa aton sa pagka-Diyos nun. Kag amo na ang katapusan nga wali ni Pablo, guwa kita sa aton nga panit kag magpakig-impon kag magbatyag man sang balatyagon sang iban. Akon pangabayon si Doc Nida pag close ang aton nga study pinagi sa pagpangamuyo. Okay, mga muyo kita. Amay namon nga balaan, yara ka sa langit. Ginoo, gapalapit kami sa imo sa sini nga kaagahon. Kagapasalamat kami sang ginhatag mo sa amon nga leksyon. Gabay pa Ginoo nga amon iniaplikar sa amon mga kaugalingon. Kag kami magapatubo sang gugma. Kag pagkabalaka sa amon nga isig katawo. Gabay pa nga ibutang namon sa amon tagipusoon ang pag-reach out sa mga tao nga may kinahanglan. Gabay pa Ginoo nga ang sala nga duna sa amon kaugalingon mapahalin tungod sang imo nga balaan nga espiritu nga ara sa amon. Initanan ginaampo namon Ginoo nga gabay pa nga kami punon mo sang imo paghigugma kag paghiliusa sa ngalan ni Jesus. Amen.